Duwa ka separado nga buhawi nagluntad sa Haniway, Iloilo kag Makato, Aklan. Nakatutok Josel Huesca. Tatlo ka barangay sa Banwa sa Haniway ang gidalasa sang buhawi kahapon sang hapon. Suno sa MDRRMO Haniway, unang nakabaton sila sa report nga may duha ka puluyan nga naguba sang buhawi sa barangay Balanak. Kaina sang aga, ginpadulungan sang team ang lugar. Ginapanigiyahan ng Daimiri Ann Hinon kag Rudy Manahero ang mga puluyan nga nahalitan. Ang statement sang pamuluyo, pagros ang hangin, kason pagros mo ng ulan, kason ginsulod sang hangin ang ila balay nga mabuhawi. Kuno ang ilang nakitaan na batsyagan. Okay. Pero luwas sa Balanak, may dugang nga naapektuhan sang buhawi ang barangay Agingay kag Pararinga. Wala pa sang datos ang Banwa kung pilagid ang kabugusan nga halit sang buhawi. Ginabanta 15 ka mga balay sa sitio Tabok, Tugas, Makato, Aklan ang nadulaan sang supply sang kuryente matapos nga nadalasa man sang ginapatihan buhawi kahapon sang hapon. Suno sa mga residente, nabatyagan nila ang mabasgog nga hangin kag ulan. Mati-unti-on may naglagpok kag may nahulog nga sanga sa isa sa mga puluyan. Tungod sini nautod ang linya sang kuryente nga gintunaan sang brownout. Nagdugay sang halos 30 minutos ang pagwaswas sang buhawi nga nagbilin sang halit sa lugar. Nagpasalamat naman ang mga residente nga wala sang tawo nga nasamaran magluwas sa pila ka puluyan nga nahalitan. Balita alin sa Banwa sang Haniway kag Makato, Aklan, Josel Huesca. 1 Western Visayas.